Naglabot na sa 53 ang numero sang napatay bangod sa magnitude 7.8 nga linog nga nagigo sa Mindanao sang Hunyo 8. Sunod kay Bureau of Fire Protection o kan BFP spokesperson Fire Superintendent Anthony Arroyo, 53 ka bangkay ang na-retrieve base sa report nga nabaton sang ilang Emergency Operations Center. Payag pa sini, may pila ka bangkay nga wala pa makilalaan kag nagapaidalong pa ang mga ini sa beripikasyon. Mas mataas ini kung ikumpara sa latest nga report sang National Disaster Risk Reduction and Management Council kung sa diin 45 na ang kumpirmado nga napatay. Nagapabilin nga case red o kon full alert status ang BFP sa rehiyon sang Davao kag Soc-Sargen, samtang nagapadayon ang pagsabat sang mga otoridad sa epekto sang linog nga nagluntad. Naglabot naman sa masobra 3 o kon 3,400 ang mga miyembro sang BFP ang naka-standby sa duwa ka rehiyon agud nga maghatag sang bulig. Sunod sa Office of the Civil Defense o kon OCD, mabudlay sa gihapon ang pagsulod sa pila ka mga lugar bagod sa naguba nga mga karsada kag iban nga infrastruktura ilabi na sa Soc-Sargen.